Gin-postpone sang Sandiganbayan 2nd Division ang arraignment sang graft cases batok kanday Senator Estrada kag former Department of Public Works and Highways ug DPWH Secretary Manuel Bonoan. Ini nga postponement ang bangod sa pending legal motions kag medical concerns nga ginpalabot sa korte. Ang kaso sang duha naangot sa ginaalagar anomalya sa flood control projects nga balor 573 million pesos. Nahimaloan nga nag-file na sang pila ka motion ang kampo ni Estrada. Lakip na ang omnibus motion to quash information kag motion for re-investigation. Nga nagapangabay sa korte nga i-resolve ini nga mga issue antes ang pag-proceed sa arraignment. Sa bahin naman ni Bonoan, gintumod nila ang ikayong lawas ini kung sa diin sa iya kampo nagasuprer ini sang hypertension. Sa pagpadulong ni Bonoan sa Sandiganbayan sa hapon, nagasakay ini sa wheelchair. Ginkuhan man ini sang blood pressure sa mga medical personnel. Nagpadulong naman si Jinggoy sa Sandiganbayan nga nakasuksok na sang yellow nga PDL uniform kag nakaposas. Ang arraignment para sa kaso ng Estrada kag Bonoan pati gayunon sa Huwebes sang hapon.